naman diri sa atong channel Pirot Haranista nga magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon sa mga kalingawan pinaagi sa mga ambanon ng mga Ilonggo. Yari no para gid sa atong tanan-tanan nga mga Ilonggo nga nagasuporta gid sa atong kaugalingon nga mga lingwahe. Yari una na itong idulong sa inyo kasi ginapangabaygit ka itong ligan na ginapangabaygit ini sa kambano na di ng hostisya idulong na ito sa inyo krono. Pagtapos ang COVID-19 gusto nila no nga kuanong na natin liwat no ang natabo sa una sa atong sang timpo sang pandemic no. Yari no una na to kadulong sa inyo ining isa ka ambano nga nagatigulo ang COVID-19. COVID-19 nga labing dalitan nga nagdala sa kalalatan ang dulot nga mga kahalitan nagpaantos sa mga katauhan. Pilipinas naghilibion sa nadangtang sang Pilipino. Halos tanan nagmasinulogon imol man o manggaranon. Military, pastor, paro at mga abogado walang sing mahimo sa tunga tiempo mandaturigi ang mga protokolo kag mait-it naging patuman sang atong gobyerno upod sa sining nga ambahano may panghangkat sang balatyagon balatyagon nga bulawanon bilang isa ka Pilipino magsalig lang sa Ginoo magtibyog kita nga Pilipino ang mapintas na COVID-19 si kuwayunta kag sumpaon. Mili
military, pastor, pari, kag mga abogado. Wala sila sing mahimo sa at kimpo, kay mandatory ang mga tutukulo, kag maitit naging patuman sang atong gobyerno. Upod sa sini nga ang bahalo, may panghangkat sang palatyago, balatyago nga pinawanon, bilang isa ka Pilipino. Magsalig lang sa Ginoo, magtibyo kita, maghili og yun. Ang napintas nga COVID-19, si kuwayon ta kag sumpaon. Ang mapintas nga COVID-19, si kuwayon ta kag sumpaon. Okay, no? Umuida, no? Ang ambahano, no? Ang ginapangabaygit sa atong mga turan, no? Bilang reminder, no? Reminding sa mga pandemic na aton inagihan, no? Yari pagin, no? Kaya ginapang mga bay, ining ambanon na nagatigulo, diin ang hostisya para gid sa ino. Ayaw naton madulot sa itong nagligad, no? Subong naton ang bahon para sa imo, no? Yari ang ambanon na nagatigulo, diin ang hostisya. Lamang pagkaroon diin ang hostisya para sa pigado ng mga biktima. Kung manupo lamang sa panulok sang iba, tigay lungguligan maayo lang iya ang mga manggarahan, kay may abogado nga ginasaligan. Pagod kung humulat na gani ang kwarta, maungkong nila tawag na hostisya. Kung kubos kag ulam ka sa ihipalong,
Kung hindi kumpleto ang mga ebidensya, manalambito na lang diin ang hustisya. Hindi man mabasulang atong husgaton, kay nabutang lamang nila sa siguro. Kay pinaikikid nila sing maayo, basi butang-butang lang ang mga reklamo. Taghimos ang krimen, labing nagkasagsag. Unsang konsinti, porsi laging nasa kanya. Silot nga life sentence, ginakadlawan pa. Bangod nagasalig kay may manopyansa. Panugyan lamang sa mga pamatanon. Ang tawag nga kaso hindi halang gumon. Napudlayan gani ang mga manggaranon. Inon pa ay hanga haluson nakakaon. Panugyan lamang sa mga pamatanon. Ang tawag nga kaso hindi halang gumon. Napudlayan gani ang mga manggaranon. Himol pa'y hanga haluson makakaon. Napudlayan gani ang mga manggaranon. Himol pa'y hanga haluson makakaon. Okay na, yan itong ambano no, ginadulong gid sa inyo sa mga masunod no, sa mga langga nato mga viewers no, sa natong channel no, labi na gid si Ma'am Mary Ricabar ngayara sa Florida, kag si Ma'am Emeline Petrigusa ngayara sa New York, Suluman, sa kay Ma'am Mafi Petrigusa Andaya, kag sa kay Bian Bugoyta no, ginadulong gid na nila sa inyo tanan, kag sa kay Ma'am Health Chances ngayara sa Hong Kong, labi na gid sa aton nga sa aton nga ihada no, nga puno-puno sa old but gold friends no, sa ilang grupo no, labi na gid si Ma'am si Ma'am Jojo Unate, ayaw magtulang sa inyo tanan. Iya sang old but gold friends. Kag hindi pa gid nga bano no, nadulong gid sa inyo no, sang aton pinalangga nga naga-support gid sa aton dira sa Canada no, si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada, para gid sa inyo na tanan. Antes kita anay naman ang padayon no, yari naman anay no, ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Ilang taon naton kung damo ang naga-views no. Yung Pisahay, Terping Bilog. Shoutout sa 25 nga naglantaw sa buong happy watching. Shoutout sa kay Leonard Paclibar. Shoutout sa mga Paclibar family dira sa Putotan. Dira sa Pasig no? Sa amigong naton ba si Jingo Kim Paclibar no? Paano siya subunga? Shoutout sa kay Lilong Lee Ilonggo Vlogs TV23. Happy watching. Ganda sa buong sari sa La Paz. Shoutout lang da sa mga taga La Paz. Shoutout sa kay Renka Pable. Okay na. Sa gusto mag-pa-shoutout kag mag-request, comment lang. Kag si lihog share sa aton live para duro man aton viewers
Okay na? Okay na? Kaya wala ako sa nadumduman mga idulot sa inyo. Yari na lang ang ano, ining ang banong, no? Na nagatigo, daw hangin, nagugaw. Ginapong ang ako sa pintalitan mo sa tanan nga taon ikaw lang ang ulog sa hula-hula ko isang sapat tulog permi tinatambuh ang imong pagbiya mapaipat yakot sobra pa sa apo ang kasing-kasing ko nakapinitin siya kayang gintulot mo daw hangin nga gugma walay kabangganan ang imo pagbiya kay sa hinalilan ikaw ang nadula daw hangin nga gugma nangin kabangganan sa mga pagpakusing akong dukhan katulad sang puno na labing kalikahan daw hangin nga gugmaang nagtampalasang sinumpaan ang kasing-kasing ko nagapinitin siya kayang gintulot mo daw hangin nga gugma walay kabangganan ang imo pagbiya kay hinali lamang ikaw ang nadula daw hangin nga gugma nangin kabangganan sa mga pagpakusing akong dukhan katulad sang ungol na labing dalikahan daw hangin nga gugmaang nagtampala sa sinumpaan
hangin handumagan. Okay na, muyat to no. Ang bahanon nga nagatigulo daw hangin nga gugmano. Yari pagin no. Ini isa ka ang bahanon nga nagatigulo badlit sa palag. Insalit ko sa imo sinubos, apang ang imo lamang ginbalos masulog nga luha. Akong ginaantos, ano ko lang sa pagpalangga. Kay hinali ka lamang na tulaging piling mo ako sa linaw sang kaghan. Ang puson ko kung anong makantahan, kung baglit man sining kapalaran, isalig ko na lang sa kahitaasan kay siya magkahusga. Sang dapat silutan, kung badlit man sining palad na ko, nga mag-antos ining balatya ko. Hanason ko ang kaugalingon, batuno ng tagnahan sang makakagahon. Ilang kung imong tiyaan, talihilang kung imong talikan. Isuyon ko na lang nalawig nga dalan kag pangitaon ka sa kahimayaan. Kung badlit man sining palag na ko, nga mag-antos ining balatya ko. Hanason ko ang kaugalingon, batulo ng tagnahan sang makakagahon. Ilang kung imong tiyaan, talihilang
Okay no? Namuna na nadulong aton sa inyo ang isa ka balon nga nagatigulo dawangin nga gugma kagang ikaduha amo nang badlit sang palad no. Kaya antes na kitang padayon nanay, tukiyo na lang aton nanay ang pila ka mga mga comment o mga shoutout sa aton mga kauturan. Shoutout sa kay Nestor Plaza, balahay kod PM Idol, shoutout sa tanan nga nagatanaw subong sang live. Salamat. Pero ko to. Shoutout sa kay Mary Jane Sampilo. Ang bayagon ng tatay pa, request ako Anugon. Salamat sa kanta mo nga gina-request ko, pero may God bless gid tatay Pirot. Anugon, Cebuano na siya. Kung Kanugon, Ilonggo. Ang Kanugon lang karon Ilonggo lang. Kag-request mo ko no si nung Mr. Plaza sang di ng hostisya. Bago lang nato na kanta, no? Ang di ng hostisya? Oo. Una sa kay no, ikaduha sa COVID-19. Kita lang da. Arada na panato. Di ali kali, no? Ang bahanon mo nag-artikulo Kanugon. Ay siling niya Anugon, te kung magsiling ka Anugon, yan Cebuano version na siya, hindi natong mapagpablano, ay may natong naman lyrics na Ilonggo lang, no? Kanugon. Kanugon sang tugma kanugon kung ako magnubiyang at dili magdayon kung magsugat ka ay sa mga dalan kasira bumugno magyuhom sa Pyo ka kaliyayaw pagbutigin kagsisino bala ang pinasulapi may nupyo ka galingan mas pasa kung pagano mo api pagpatay sa wala kakatungtong sang isa kagabi nga nakulong ka pa sa buton ko nga ini ang mga kalipay daw aso magihang mga kasakit among nagsali kapati ko sa isang kasilingan ngayara ka kalisap tuder sa ibang lumigtugang ulo laki panong tumanagtiya sa kanto lawas ko katakali sa pila kapulan ilinisin sulat ang akong uluhan kung ako magmata ako nga matamtang basahon ko anay kagdiskwisi sulat na ko iuli kaya kung patulong basahon ko anay kagdiskwisi kung walay kabilinggan babae ko tikon
makalipay. Pero ako nga walay kalipay sa adlaw kag gabi. Pirmi ka pang hay-hay, uyupon sang hangin nga hurupon. Nagkatupang kadala ang pagmuy-nguy. Pasalamatan ko ang pagsikway nimo kay wala sang sala. Ini nga dughan ko. Okay na mo yan na, no? Ang banon nga nagatigulo kanugon. Yari pa kayo, no? Dulot na itong sinyo ini sa banon nga nagatigulo handumanan. Swerte ko gibala ini ay bakit sining akong kapalaran. Imo ako naging bayaan sa malapatintay. Nakalalambran sa diin ko nabalak pangitaon. Ang matamis ni mo nga pulong. Pulong mo na yan sa akong nakapahalipay sa tagipusoon. Kabuhi ko sa karon bisan ang danaton. Kabupot ang kugit na pagkabatunon. Kay ini nga lawas bisan anong dangatong pagkabatason ko sanglit silbi nato. Yari ang singsing ko batunan. Hanturawan mientras buhi kita. Hilwan ikaw sa ilo paglarga kag pagpangalipay sa puder sang iba. Bilang isa inakanturawan sang kalipay nga atong ginsaluhan. Kalipay nga walay katapusan na pang nagpabilin nga handumanan. Kapuhi ko sa karon bisan ano
luwang dangatong kapagputon ko gid nga pagkabatulog kay ining alawas bisan anong dangatong pagkatasun ko sa may swerte na ko. Yari ang singsing ko patunan ang turawan mientras buhi kita hilway ikaw sa ilo paglarga kag pangalipay sa poder sa bilang isang inaang kurawan sang kalipay nga atong ginsaluhan kalipay nga walay katapusan na pagkakapili na hangtong kalipay nga walay katapusan na pang nagpabilin nga handumanan. Okay na, sa wala pa kita gali no, tuki sa atong mga viewers no, nga naga-comment no. Luya para palintong gali sa tanan no, dira sa barangay sa mga nagkaiping no, barangay sang barangay Tugas Santa Barbara no. Yara kita dira no sa pizza 16 sang April no. Gin-invite kita sa barangay Tugas no. Sa ilang mga palagwaon mukon sa ilang event no, kumpuso contest no. Dito kita no nga mag-guest no, kuan sa aton mga ambahanon para sa mga taga barangay Tugas sa Santa Barbara. Taga dira pagit sa Pizza 20 man sa pagka Pizza 20 yara naman kita no sa barangay Nipa no, San Dionisio Iloilo no. Sa Pizza 20 ng Ilaya no sa Lunes no, Lunes nga daw. Kiritay kita sa Pizza 20 no, sa pag-invite sa ato ni Cap Lucero no. IBC na siya. Maraming salamat no sa ibang pag-invite sa ato sa barangay Nipa no, San Dionisio Iloilo. Kiritay kita dira. Shout out sa kay Marie Cruz Mix Vlog. Kag sa kay Dora Music Collection. Happy watching. Mambaya, good afternoon. Okay na, wala naman. Shout out sa 26 nga nagalantaw sa buong. Happy watching. Okay na, bisang gamay-gamay lang nagalantaw. So, okay, sige. Tayo sa Gasone, sa Domingo siguro, mag-akot kita, no? Mag-atag kita sa inyo sa mga ambanon bilang pag-aton sa atong Ginoo, no? Bilang pagpamalanggo sa pag-ratubos sa aton Ginoong Hesukristo. Base ang ibanat nato ng mga ambanon sa inyo no, para sa paano sa iyang bilang pagtubos sa aton ng mga sala. Yari kalianay no, ang bahanon nga nagatigulo na guba nga pangako.
masanag ang ulam sa paglakaw na tunga sa matahong lugar kami morapli nga plaza nangin saksi pa naton mga suka sari-sari ang siga nalipay kinakusang imogin bato ng gintanyag ko nga gugma paglipas ang inadlaw akon na lang nahisay ra nga ikaw ang kalaslo na sa suot ko para apyan naglipong ang ulo daw mawasak ining akong dughan halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga napatiyagan apang kay wala na lamang ako sing mahimo sang imo pagbubat sang ginbalay tang pangako kapigon ko na lang nga isa lang kadalang buhanon kagbungagid lamang sang mahamo ko nga katulugon masanag ang bulan sa paglakaw tanga duha sa matahong lugar kami morapli nga plaza nangin saksi pa naton mga suka sari-sari ang siga nalipay gid ako sa imogin bato ng gintanyag ko nga gugma paglipas ang inadlaw akon na lang nahisayran nga ikaw ang kalaslo na kagsasuot ko pa nga apyan naglipog ang ulo daw mawasak ining akong dughan halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga napatiyagan apang kay wala na lamang ako sing mahimo sang imo pagbubat sang ginbalay tang pangako kapigon ko na lang na isa lang kadalang buhanon kagbungagid lamang sang mahamo ko nga katulugon apang kay wala na gid man ako sing sarang mahimo hangdumon ko na lang ang imogin gubat nga mga pangako okay no? Kay wala na gid magkatang isa na lang kambanon dulot na tong sinyo ini
ginapangabay ng lahat. Yari ang ambahanon nga nagatigol. Pinitin siya bilang pang natapusan naton nga dulong sa inyo sa sini nga adlaw no. So tubtob no kita rin sa masunod para kada Domingo hindi na ko mo magkalipat no. Ay kita gina live na to nining atong channel para gid sa inyo tanan para magpagusto ko mo sa pag shout out no. Simple live no. Yari ang ambahanon nga nagatigulo pinitin siya. Buglay kang likod bayan sang aton kapihak sa tughan gabi-gabi kadlaw nagaantos lamang sang kabingang kapait kung walang pinalangga kay oras-oras ang pagkadhan naantos ko lamang ang kamingaw sa pagbiya mo kung hindi lang sinsala sa Diyos manginmatay na lang ako kasakit nadumduman kung wala ka tughan ko halos malipin ka ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta ang uksang alaw gabi ko na pinitin siya kapatid kung walang pinalangga kay oras-oras ang pagkaghan naantos ko lamang ang kamingaw sa pagbiya mo kung hindi lang sinsala sa Diyos manginmatay na lang ako kasakit nadumdumon kung wala ka tughan ko halos maripin ka ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta ang utsang adlaw gabi ko na pinitin siya ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta ang uksang adlaw gabi ko na pinitin siya
tignan kita same time, no? Dili na lang ang kita kutob, no? Kaya sa kasunod naman nga Domingo, kiritay naman kita liwat, no? Diri sa atong channel, pero Haranista. Hindi lang magkalimot, no? Bukod hindi lang magkalipat. Itumbok na lang ang subscribe, para nga makabulig-bulig man sa inyong sa inyong alagad, no? Amo lang na makabulig sa atong dire, no? Sa atong channel ang mag-subscribe ka mo kaya siyempre amo na ang ginabasihan ginabliss sa aton ni Google, no? Okay, madamog na salamat kaga mayong udto lang sa inyo tanan-tanan.